Kung sang una, nagakadto kita sa aton ng mga ulubrahan para magtrabaho kag nagapauli sa aton panimalay para magpahuway, subong nagatrabaho na kita mismo sa aton panimalay bangod sang COVID-19 pandemic. Suno sa psychologist nga si Dr. Rowena Banyes, nagatugas ang anxiety o kun kahangawa sa aton ang pandemic samtang yara kita sa aton panimalay. Gani importante nga mapangapinan ang aton ikaayong lawas. Para sa mga naga-work from home, nagapanugyan si Dr. Banyes nga dapat may designated workplace kita sa sulod sang balay. Dapat wala nagaobra sa katre nga imo ginatulugan. There must be specific place for a specific activity. If it's work time, 8 o'clock to 4 o'clock, make sure nga you have your own specific place at home. Please do not work in your bedroom and nor in your bed, because you know that bed and the bedroom is a place for your rest, for your sanctity of relationship, no? So, because ma-confuse si brain natin. So, you create, no matter how small, no matter how simple it is, no? You just have the working table, if you have your laptop and the lights, create a space. And that space should be free also of distraction. Gindugang pa ni Dr. Banyes nga dapat limitahan man naton ang aton pagbasa sa mga balita sa social media, ilabi na sa mga impormasyon nga makatugas ang kahangawa sa aton paminsaron kasubong sang COVID-19 pandemic. Dapat kita maghimo sang recreational activities sa sulod sang balay para ma-divert ang aton atensyon sa mga makalilingaw nga buluhaton. Try to detox, no, yourself from too much exposure to social media. Now, if it's time to sleep, at least 30 minutes, do away with news, nga mga horrible news about COVID and the like. No? So, free yourselves of that. No? Recreate, enjoy. No? Go to your garden. Remember, mga plantitas, plant lolos, plant titos. These are all very helpful. Go to art. No? You have so many things to do now. No? Importante man suno kay Dr. Banyes nga magpakig-angot kita sa aton mga pamilya kag abyan pinaagi sa social media agud makamusta naton sila kag malipay kita. Kag labaw sa tanan nga hindi kita magkalipat nga magpangamuyo para mangin mabakod ang aton pagsalig nga malampuasan naton ang pandemya. Martigo para sa Digicast Negros.